Sa number 3, 29 ka mga botante sa Barangay 9 sa Bacolod naging file ang petition for exclusion. Sunod na Bacolod Comelec Officer Attorney Katrina Trino Kanya na baton sang ilang nga talatapan ang ilang nga kopya sang among nga petition sadtong July 17. Yara nagkaroon pending sa korte ang among nga petition for exclusion. Lakip na ang pagpapanaog sa desisyon ang diri. Sunod kay Kanya, non-residency ang basehan sang among nga petition. Kung ano kadugay kag makapapanaog sa desisyon, sunod kay Kanya, depende na sa korte. Sa pag-abot sa November 2 nga barangay kag SK election kag pananglitan nga wala pa sang desisyon, ang 29 tigan makaboto para sa amo nga piniliay. Sa pihakabahin sarang na nga ma-download ang Certificate of Candidacy forms online suno sa Comelec. Sa September 28, magasugod ang filing sa C2C. Basta petition for exclusion, ang court na nasa naiya ang bahala sinada kay under na siya sa court ang exclusion nato. Yes, with the short period, ma-resolve na sa court? Depende sa court, no? Kung saan nila na ma-resolve. Kasi kami, wala kami daahan basta sa exclusion. So, ang court na siya ang gahir sa mga kaso. So, until nga may resolution ng aton nga court, may decision ng court naton nga nag-hear sila no sa petition for exclusion, status quo naton ara sila sa aton nga list of voters. So, kung depende na sa decision sa court whether i-grant ang exclusion, kung i-grant ang exclusion, makakas sila sa list of voters naton. Ito, anong common grounds? Isama lang ang grounds na nila is hindi sila residente sa Barangay 9.